Isang una, sir, gamay mo lang akong kapital kaya wala akong part. Kaya magambal ta gamay ka pila gid ang start-up mga money para Sir, nakasal. gamay lang yun, sir, mga 1,000. Nakahibalo ka mo bala nga diri sa Sagay City, mayara sang isa ka online seller nga nagsugod lang sa paglibod sang leche flan karon. Mayara siya sang iya ka ugalingon nga cake factory. Aton bisitahon ang Hello Kitty House diri sa Sagay City. Ang makaangkon sang balay nga Hello Kitty inspired, pati na pick-up truck nga Hello Kitty ang design. Ini ang mga handom ni Kay sang bata pa siya kag subong, iya na nga na-achieve bisan wala pa siya nakalapak sa 30 years old. Paano? Yari ang iya nga success story. Sigurado ko kadaman sa aton, nakakita na o kung nakatilaw sa mga ginabaligya nga cake nga yara sa tub o kung sa amo siniklase nga plastic container. Wala ta kabalo. Posible ang nakaon tagali halin pa sa kay K.O. Chat sang Kian and Kael Homemade Pastries o kung mas kilala nga Hello Kitty House sa Sagay City. Nagsugod si Kay sa paglibod sang leche flan sa kapital nga 1,000 pesos. Sino bala ang magunahuna nga sadtuanay, nagamit up lang siya sa iya nga mga customer sa mall sa Bacolod, samtang nagabarakin tol sang leche flan sakay sa Ceres bus. Gapungko ko na iya, sir, sa kilid sa mall, yaga, wala ko na, tas gapan chat. As in, totoo, ginandigit. Literal. Ang tanan nga mga customer nga gakuha sa ako, no? Sige na sila kay up to now, ang mga resellers ko na since nag-start ko, up to now, sila gidya po. They say people. May mga gadugang, may mga gahalin, pero ang mga people ito nga nagbuligid sa akon sang first gid, ara gid ya. Sa Sagay City, nagalibot man siya sa mga opisina para maglibot sang iya nga leche flan. Nanamitan ng iya nga mga suki gani, gin-encourage siya nga maghimo naman sang cake. Hospitality Management graduate si Kay sa LCC Bacolod gani, hindi man malayo sa iya nga negosyo ang iya giniskwelahan. Nagabusong siya sadto, kag sa mismo, naga-crave man magkaon sang cake o galing sadto anay, makakaon lang siya sang cake kung may okasyon, kag bilog pa nga cake ang imo dapat nga baklon. Ini ang rason kung nga naghimo siya sang cake sa tub. Okay, kung may mga birthday, Okasyon may mga lang. okasyon lang. Hindi tayo kakaon cake, karang minudo lang bala, sir. No? Mga gagmay-gagmay. lang. Amo to nga come up man sa mind ko nga, what if di maubra ko sang mga tab lang nga, maski wala da birthday, kung kag-crave ka, at least makakaon ka lang balahaw. Amo to, nagsugod-sugod Start lang ka. kita, sir, sa mga mo lang yun sina, plus pa favorite ko, hindi ang chocolate cake. Amat-amat nga nagdamo ang iya nga suki, kag may mga nagaalsada na. Ini sila karon ang ginatawag nga resellers. At present, nakahibalo ka mo bala nga mayara siya sang 50 to 70 ka mga resellers. Kalabanan, mga taga Bacolod, kagang iban, gikan sa tanan nga mga banwa kag syudad sa bilog nga Negros Occidental. Kung kisa, sa isa ka reseller, nag-order sang 300 to 400 ka tubs ang cake. Pinakanubo nga volume nga ma-produce niya, 100 kuno ka tub sa isa ka adlaw. Pinakanubo na gid na iya katama. Pero basta gani may okasyon, mapati ka mo kung hindi, nagasobra sa 5,000 ka tubs ang cake ang iya nga ma-produce. Pero pinaka-peak yan nga season. Damo, sir, gidlagan, kami kaya naman magpa 5,000 tabs up. In a day. Oh, Baka in yan. a day. Like Christmas, New Year, Valentine's, 5,000? Mother's Day, Father's Day. Basta may occasion lang, gid, sir. Oo. Dabuta mo gid yan. Yes, sir, kaya ginanamod. Hindi man kuno basta-basta ang iya nga mga inagyan. Ang kamot niya ang patimaan sang kabudlayan nga iya inagyan. Init sang kalayo, kag bugnaw nga tubig adlaw-adlaw ang iya nga ginatandog. May mga adlaw nga wala siya gani sang tinulugan, kag nagaligid na siya sa salog sang kakapoy, pero nagabato siya sa gihapon. Arang hindi ko nagid bala kaya arang bagdaw nagid ko katama. Arang lang Tulugay, wala na tulugay, isa akong may Oo, mga- arang ga cold sweat na kung arang lain na. Grabe, di sir hindi gid luglaw. Di sir hindi ko yung makambal na nag-start lang ko yung hapos na hindi gid sir tanan niya nga ara sa palibot ko pinangabudlayan ko gid. Mo na pinaka nami. Niya nga nako ko lang tayo ngayon na lang kay mami or kay daddy or amo na ba. May nag-sponsor lang biyo ko nag wala gid sir as in through my wala akong kamot pabata-bata ko kaya tawa ko mga kamutan na as in gid sir gid Hard work. Amo na siyang sign of hard work. Subong, may 8 siya ka mga empleyado nga nag-assist na sa iya. Ang balay sa atubangan nila balay, iya na nga ginrentahan para diri siya mabake. Kag may mga 15 man lang siya ka freezer kag mga chillers Kag napulo ka mga dalago nga mga oven ang ari diri. Ini ang nagasustainer sa iya para malagas ang mga orders. Masobra sa 20 na kaklase sa mga cake ang iya nga ginahimo. Ari, samtang wala si Kay.
nagtilaw ko sang iya nga Graham de leche. Muna tawag yung totoo. Di ka dyan nga leche-flan. Damo-damo liyo. Muna natawag nga. Wala ginatipid ang leche-flan. Ano ba ang alam ko? Patwaw. Akig si Kay sa leche flan, kadamol, kag solid. Sus, wala ko naguna-huna nga tapos niya patilaw, may cake mukbang pagid kami gali. Eat all you can sang cake. Pili ka lang kung ano ang imong nga luyag nga flavor nga tilawan. Siyempre, hindi kompleto ato nga bisita sa ato nga nag-discover dili nga cake factory kung hindi ta pagtilawan ang mga cake. So, subong i-introduce ato ni Kay ang kada cake nga ato nga tilawan. Anong imong suggestion kay nga rin nakunta? Sir, first of all, nahon, tagid atong bestseller, ang Choco Moist Cake. Amo na siya. Yes, sir. Our Choco Moist. Moist ka siya to, no? Oh, sir, muna siyang bestseller. Naman. Moist ka siya to. Tapos, hindi siya tamang katamis, no? Tsaktuhan lang. Oh, sir. Kaya sa cake, ang pulbar, kung tamang katamis, hindi ka na maganahan mo ka. Kasi ka rin tsaktuhan lang siya. Gina-control mo ang sugar lang. Yes, sir. Galas, dito sa ingredients nga, galas, dito kayo. Para hindi sumbog kayo mas ako nga dahil hindi mo ko magkauntat ang katamis kaya umay ka. Yung gamit ko sa baba mo, namin, hindi ka naman effort, yung mga gamit na siya namin. Ang maganda sa ganun, sir. Sige, ano next? Next is, syempre, ang pagdating na lang. Ang first, Yes, my first ever product. Leche Our flan. homemade leche flan. di si Kay nag-start sa leche flan. Lain ang, dito ka pa, baka leche flan, iba na tawag ko sa balay. Yes, sir. May lain kang inobra para magnamo siya. Yes, sir. Kay... May twist. Oo, kaya para hindi siya hindi mo gid walang malasahan ang nagsasakit. Pagbaan niya. Naman naman yan, kung di siya tamis-tamis, taktungan lang yan. Kag may volume siya pa sa sulod. No? May din siya yan. Hindi siya hangin. Oo, sir. Eh, wala ko na siya ginabit. Usual na ginabit siya para mag-volume. Ako bahala, nangagamay lang siya basta gamit. Kung siya yan, sulit. Kumbaga, solid. Solid din siya yung ganit sa flan. Ari. Mud pie. Chocolate mud pie. Galing kay do ice cream. Do ice cream cake siya. Frozen din siya. Frozen din siya. Ang ginamas namin, din siya biso kung tiga-tiga. Then may, na siya, may toasted almonds. May almonds. May tawag nila nga mukbang sa cake. Dark chocolate siya, no? Yes, sir. Amet? Namin. Marami siya nung... Hindi kapin sa kape, no? Manag na feeling kaya. Tatlo na kaklase ang ako niya. Remember, ang blood sugar. Bangod sang silingan negosyo sa sulod sang 7 na katuig, dako na ang nabulig ni Kay sa iya nga mga utod ka ginikanan. Pati gani ang iya nga mister nga engineer sa Dubai, iya na nga napapauli sa Pilipinas kag nagabulig din sa iya sa pagnegosyo. Naka-stop siya work kay tungod sa business namon kay siling ko kaluoy sa mga bata kong nagadago nga wala daddy. Right. Like akong bata kong kisa galagaw kami sa mall sa una sang wala di akong bata nagapanawag siya daddy gapanawag siya ko. May mo gid ko way nga makapuli di siya bala kag maupod nga man. Bahala nang simple lang kag pinigado nga makabuhi. Basta danay lang. Siling ni Kay, wala gid sa gihapon nagalain ang iyang recipe sa iyang nga mga cake. Kag ang pinakaimportante sa tanan, siya sa gihapon ang nagapangamot sa paghimo sa mga cake bisan pa may mga tawo na siya. Gid disiplina gid sa bugtaw sa agaduga office ka man bala. Oo, correct. Nga may mahagad sa akong nga malagaw ta magwata hindi lang ko anay kay may duty ko. Oo. Tigan sa on gid ko sir wala ko damo man ko taw sir but wala ko gambal nga ubrahan niyo promise sir ako din guys sing tanan. Nagsugod sa cake, karon pati frozen food, dalasa niya na. Pati RTW, initanan ko no nga pangabudlay ang para sa iya nga pamilya. Nga amo ang iyang inspirasyon sa kabuhi. Subong, matamis na ang iyang ayuhom sa pagpangabuhi. Na-achieve niya ng iyang dream house kag dream car. Next,
Pastry shop naman kuno nga Hello Kitty inspired. Sa istorya ni Kay, makasiling ka na lang gid nga sana all. Ang determinasyon, dedikasyon yung ginupdan sa pagpangabudlay. Ini ang mga yabi para malabot ni Kay ang iyang mga handom sa kabuhi kabay pang iyang istorya, mangin inspirasyon sa aton liwat nga pagbangon. Kung liyag nyo mangin updated sa amon nga mga episodes sa Tripping ni Ruming, please follow our Facebook page, DigiCast Negros, kaya also our YouTube channel, DigiCast Negros. Ululupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Ruming!